positibo sa Lambda variant. Una, sumanaga-trabaho sa BPO pag-umpisahan sini nga semana. Sa mga balita national, tripartite agreement sa pagbakal sang bakuna, paimbestigahan ni Senator Subire. Presidente Duterte nangabay sa Estados Unidos nga himuon available para sa Pilipinas ang bakuna. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 18, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Yes, mga agaliwat sa aton nga mga kaaksyon. Good morning, Aksyon Dorel. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga kaksyon. Kumusta ang kwan? Kumusta ang celebration ni mo kahapon? Sang anniversary. Why ka nag-after party? Awa ay na Nga man, Iti- sako. Oo, kay why ta kadala bring home. Sana? Kadala lechon. Di ba ako ka-party ka after party kay why ko kadala Ay, kakadala sa lechon. putsiko. Wala ko na putsiko ni Jo Marie. Andaman nilang karon. Dali lang gid mga ka-action na kay super takod Chris nga ako niya mas Kimberly. So, Good kita, morning na good dira siya. sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook kay Martin Alwing, kay Maria Luisa Luing Melos. Good morning dira kay Melchor Melos, kay Big dira kay Guard Gaudite. Good morning, no? Kay Genevieve Barbas, Ray Baryoga sa Barangay Pandanon DSB, kay pare ko Maui Akol Kanyada, kag kay Bia Jonathan, sila ni Baby Natalia, Tantan, kag Mary Joy, naga-monitor man. Dennis Richard Tibor Roma, good morning press. Chona Cordero, naga-monitor man sa aton suwong, no? Kag kay Miss Jinky de Alagdon, good morning kay Migo naton Phil Alon sa guide sa Tokyo, Japan, and of course kay Ma'am Eleanor Fukuda, no? Ginatamyo taman si Biboy Villasor sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, kag Melili Oligo, Michael John Season, kag sa tanan nga mga members ang EFC ginatamyo gid ni Miss Jinky Alagdon. Lasi Topago, kay Sarmay Espanyola, Erwin Dicatoria Gonzalez, kag kay Eva Gradas Baterna. Jan Vicente, sa iya pamilya dira sa Karabalan, Himamaylan. Dennis Tribunalo, good morning man sa imo. Novi Magapan, always ga-monitor sa barangay Pangandanon na naman, dito nito silagli. Kay Sainix Rods, good morning. Kay Ihada ko da Carol Montoya sa Quezon City. Good morning, Miss Carol. Kag kay Athia Kim Eriman. Grabe si Atia, no? Temprano, pag dyan kabugtaw si Atia, no? Ay, siguro klase. Kung gagya si Inday Atia. Bisan may klase, paya kagwala, ya gabugtaw, gid siya action by kag Aga pa mag-greet siya. diri sa ato. Basi ka pamunyag aga pa. Base. Bas siguro gag-greet, malang siya gatulog balik. Muna. Gina-pa-alarm na lang giduro. Pa-alarm na mag-greet ko tanay. Bla matulog lang ko balik. Sige, ame, go. Good morning, man, kay Mercy Zerudo Loreno, kay Mary Chris Montano, good morning. Pa-shout out family Montano sa Punta Taytay. Yes, Romela Ilostre Arevalo, good morning Ma'am Romela. Kay Sainix Rods, good morning Liwat. Rico Mahinay,
always gid ko naga-monitor sa radyo. Bao salamat gid sa Yes, mga pag-monitor. Taga din niya si Rico Mahinay. Taga diin ka, Rick. Nga man, nga may kilala ka nga Rico Mahinayaw. Wala ba ang kilala ko Rico, doon dasig to yan. Dasig siya yan. Dasig to yan. Ang tuwag nga ngalan ni Mega Dude Star. Rico siya, di ba? Rico. Rico ano ganun? Rico Blanco? Siya. Rico, nalipat ko siyang apelido na Rico. Kaya-comment mo siya diligad mo. Diba? Hindi Gonzales. Hindi sige naman ko, tonta na lang siya karon. Kaya birthday niya kagapon mo na. So, kay Melissa Montinola, good morning man. Kay Stanix Rods, ka-Aksyon, Liog Pagrit Sigma, Alpha Epsilon, Philippines International. Thank you. You're welcome. Hindi niya COVID variant? Hindi. Kalain. Wala pa Sigma variant, no? May Alpha pa lang. Wala pa man Epsilon, no? Oo. Kagkabay pa wala na. Wala na. Wala na ginapangayo. Kay Andrea Amanda Jaime, good morning dira sa imo, madam. Sa kay Ray Baryoga, ginatamyaw niya man ang Magapan family, kag Oiko family sang Barangay Pandanon. Dads Averia, sang Barangay Sumag, kapinakada, no? Kapi-kapi na niya siguro. No? Gipamangkot ko nagapon bala si kuan mo si Dudes kung ano pilido. Ginambalan niya ako, tulipat naman ko. Ano naman? Kakaong ka lang gani, ano po? Rico, Lechon. yan? Hindi man, patay na to gali. Sige, gusto mo gida. Bali Dennis. Judian Santos na bala nga love team. Sige, gida. Judian Santos. Kuan na saya, si kuan bala ng... Si Rico yan. Ang yung girlfriend so na. Si kuan to ya, si Claudine. Claudine Barreto. Sige. Sorry lang. Standby na sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpanugyan sang DOH Western Visayas sa lokal nga gobyerno sang Valladolid Negros Occidental nga liwat magpatigayon sang contact tracing sa iban nga mga persona nga posible nakasugilanon sang Iloy nga nagpositibo sa Lambda COVID-19 variant. Sa interview sang Capital Media, gipahayag ni DOH Region 6 Epidemiologist Dr. Glenn Alonsabe, posible nga may iban nga persona nga naglaton sang virus sa pasyente. Game klaro man ni Alonsabe nga nagabaton lamang sila sang report alin sa University of the Philippines Philippine Genome Center ka naghatag sang panugyan kung kinahanglanon. Agosto 15, ginanunsyo sang UPPGC nga positibo sa Lambda variant ang swab sample nga ginkuha sa 35 anyos nga nagabusong kang nagbata sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sang Hulyo 22. Sa naglingid nga Lunes, ginpahayag ni Provincial Administrator Tender Rifando Diaz II nga pag-imbestigahan sang Provincial Health Office ang ginpagawa nga resulta sang UPPGC bangod sa mga questionable nga senaryo. Isa diri amo ang pag-negatibo sa resulta sa swab test sa tanan nga mga naka-close contact sang Iloy kag wala man sang travel history ang pasyente. Nakita niya kung may ara siya nga kontak na naka-travel yan at kaya mo na siya ginahambal ko sa ila at mabacktrace ni Jaya. Sila yaya kung si Sino ang nakasalamuha yung sina. So nagpositive siya sa una sa July 2. Kung sa diin si Sino, ito mga tao nga naglaton sa iya, amo na siyang dapat katanawon. Hindi nga ako si Sino, gintanglasdan niya. Si Dr. Glenn Alonsabe sang DOH Region 6.
Kabudlay patihan. Ini ang reaksyon ni Municipal Mayor Enrique Miravalles sa ginpagawa nga resulta sa University of the Philippines Philippine Genome Center o kon UPPGC sa swab samples ang 35 anyos nga Iloy nga taga Valladolid nga nagpositibo sa lambda COVID-19 variant. Suno ka sa alkalde wala nakalagaw sa ibang nga lugar ang pasyente kag negatibo man sa virus ang tanang nga close contact. Apang yagin pa siguro nga ginamonitor sang maayong sitwasyon sa pasyente samtang wala pa sa klarong nga report. Ginanunsyo man sa alkalde nga negatibo sa virus ang resulta sa liwat nga pag-swab sa Mag-Iloy sa Agosto 16. Liwat nga gin-swab test ang Mag-Iloy isa ka adlaw nakaligad sa ginanunsyo sa UPPCG nga pagpositibo sa Iloy sa lambda variant. Nakikangot ng Provincial Health Office sang Negros Occidental UPPGC kag Department of Health agud usisaon ang ginpagwa nga resulta. Daw pagudlay mo na patigan at ang lambda na kayo may mga history of travel ang tao na nagbako lang nagwa ang iyang result negative ba sila nagawa sa bata niya. Kaya mula na ang pulse monitor lang gyapon pero ang tanan nga membro sa pamilya yan negatibo. Bahin sa pagpahayag ni Municipal Mayor Enrique Miravalles. Karon nga semana, pag-umpisa naman sa COVID Vaccination Council ang graveyard shift vaccination drive sa mga empleyado sa business process outsourcing o ang BPO sa siyudad sa Bacolod. Ini ang base man sa mando ni Bacolod Mayor Evilio Linardia, chair sang Emergency Operations Center sa tuyo nga mapadasig ang target sang LGU nga maghatag sang bakuna sa madamo nga residente. Sa press release sa siyudad, karon nga semana mag-umpisa ang ini nga on-site vaccination o kon vaccination drive sa mga empleyado kag personnel sa naglain nga call centers umpisa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Suno kay Linardia, importante ang industriya sa BPO sa ekonomiya sa siyudad kag ila nakita ang kahandaan sa sining sektor nga magpabakuna. Sunod naman sa kay City Administrator M. Ang, hindi makapabakuna ang mga regular nga call center agents bangod kinahanglan nila nga mag-leave sa trabaho samtang mga graveyard shift nga mga agents ang mas pilion nga magpahuway sa tion nga magapauli na sa aga. Naglabot na sa 94,851 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sa 421. Nadugangan ang probinsya sa Iloilo sa 122, ginasundan sa Iloilo City 79, Capi 71, Guimaras 42, Aklan 34, Antique 26, Negros 25 kag Bacolod 22. Samtang sa 125 naman ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 81,804 kag 58 ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,232. Ang Western Visayas ang may 10,791 kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Sa mga duga pa natin nga balita lokal, nagapakayo karon sa bulig ang mga police station sa siyudad sa Bacolod sa mga opisyal sa barangay para makapatukod sa temporaryo nga mapahamtangan sa mga preso kung magsubra na kagutok ang mga custodial facilities. Ginapahayag ni BCPO Director Colonel Manuel Placido nga wala nagauntad sa pagpatigaan sa operasyon ng kapulisan sa piyak nga nagaginutok ng lock-up cells sa mga police stations. Bangod nga wala sila sang mahimo bangod ini sang pandemya. Kag strikto man nga implementasyon sa Bureau of Jail Management and Penology sang health protocol. Dugang pa, hindi man upang ang kabudlayan sa lock-up cells para hindi nila paghimuon ang ilang trabaho bangod ginapasiguro man nga nagasunod sa health kag safety protocols. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang 62 anyos nga lalaki matapos sa kuryente alas 4 sang hapon Lunes sa Sitio Mambag-ed, Barangay Balaring, siyudad sang Silay. Ang napatayang ginkilala kay Ernie Bayer nga pumuloyo sa nasambit nga lugar. Nagawa sa investigasyon sang Silay PNP nga ginbuksan ni Bayer ang refrigerator apang naguba ang wooden stand nga nagresulta sa pagkatumba sang ref. Tungod sa tabo natumba man si Bayer kag nabasa sang tubig halin sa sulod sang ref rason sang iya pagkakuryente. 5-Tripartite Agreement sa pagbakal sang bakuna paimbestigahan ni Senator Zubiri. Samtang Presidente Duterte nangabay sa Estados Unidos nga himuon available para sa Pilipinas ang bakuna. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita akong Balitang, Bayan, Numero 1. Kag sa... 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 Numero 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. So, good morning sa gyapon mga ka-aksyon. Dito tawagin naman kay Baryoga Ray. Baryoga Ray, good morning sa imo dra sa may Pandanon DSB. Kay Dods Aberia, good morning sir, dra sa may Sumag. Kay Salazar J. Real, good morning. Pa-shout out lang sa housing De La Paz, Sagay. Oy, good morning sa tarang taga Sagay City. Kay Mercy Zerudo Loreno, good morning man dra sa may Barangay Busay, Bago City. Kay shout out family Zerudo and Loreno family. Kay Rico Mahinay, Action Boy, taga Tabugon, Kabankalan siya. Isa siya sa aton yung mga SAP winner, gali. Ay, congratulations, Gid. Sige. Kaya Doran Carmona, good morning. Mayong buntag, Bago City. Yes. From, maayong buntag from, sakto buntag. Arvens Belotendos Libradilla. Sir Man. Basi Sir Ma'am. Sir Ma'am. Naisel Pavol, good morning sa imo Naisel. Kay Arvens from Buyon. Si Buyon yan nga. Basa, Libradilla. O gani man. From Buyon kuno sir. Kay Buyon. ha? Di ang Buyon, kasi Buyon na, hindi? Buyon go. Ang Buyon ni Plus Amon to kalain siya meaning pero sige lang. Ay na. Buyong, hindi man. Hindi man. Kay Grace Solitas, good morning. Dra sa may Mandaluyong City. Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Si Rochelle, gali Action Boy. Tupad balay ni siya ni Christine. Minies Villalobos. Grabe ka pang recruit. Kaya si Christine, you know. Kay Ibor Arod Aton, or Buri. Anong bon siya? Good morning. Hindi ko makita. Di sa ako, no? Ano mo makita? I guess sad. Ronnie Villanueva, good morning man. H. Mom, Cabancalan City, Samon Chief Nurse, Miss Tina Alteran, of course, si asawa nga si Carol. God bless, Action Radio. Miss Cory Vidaha, correct. good morning man. Kaya Maninoy, Michael June P. Season, dra sa may Purok Brotherhood, good morning sa inyo dra. Kay Andrea Huelar, good morning man. To Huelar and Jimena family. God bless. Okay, Christine Minyas Villalobos, good morning sa imo. Kay Wilfredo Shapok, good morning man. Kag nagatamyaw gud siya, happy 52nd anniversary ARB. Yes, good Dra sa morning. may Antipolo City. Kay Fritchie Rose Pipito Nietes, good morning. Rosalina Arellano Espadero, kay Geraldine Sosas, mayong aga pwede ko pamangkot, may registration subong sa Comelec.
As of now, wala pa sila sang Wala pa, mga close sila sa kwan, sa 23. 23. Kaya may nag-positive. No? So, Kag pa Action Boy until further notice. Pag Action Boy, ambal to ni Attorney election Katrina. officer at kaniya. Kay Donna Navate Macario, good morning man. Sally Auke de Sousa, maayong agara sa Maysam Village. Arman Regalado, Pretty Mahilom, Pilton Lipura. Kay Doren Carmona, yes. Good morning sa imo. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Dira kay Ma'am Vanessa Mayo. Kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Good morning. Kag kay amigo ko Juan Bolgalio sa Las Vegas. Sako mismo amigo ko yun, naturo si Pacquiao ngayon, nagabot na. Nagabot na si Pacquiao. Asa nang ganing kuha niya? Ang away, 22 sa Sunday. 22 Sunday. Okay. Para dito sila 21. Ikaw, Abi, try ka man, Abi, nga mag-coverage ng boxing. Pwede, gid up. Pwede, Iti, gid. kung balaki malakati ko dayon niya. Hindi, coverage ka lang yung Cover lang. Gusto ko yung aragi ko yung Aragi live ka coverage. live. Hindi pa gusto ko yung lantaw-lantaw lang ako sa TV. Wala na miyan niya. Gusto ko yung makabanding. Kami yung ni Tita Jinky. Kung gaya nakadala kita ay. Manang lang. Manang. Abi ko nga magulang siya yung Pacquiao. Ang tita mo yan siya, Ling, gini siya. Kailain, Lola na yan. Good morning man kay Roger Ginsataw. Dra sa may Banago. Kay John Nathaniel Del Monte. Dra sa may Oriarte Subdivision, La Carlota City. Kay Ninita Ramirez Tumimbang. Good morning. Che Zamora, Alex Monteza. Star Mayo, good morning. Watching here live from Monk's Asian Market at St. Paul, Minneapolis, Minnesota. Thank you. Yes, Ma'am Van, good morning. Dara sa inyo ni Doc Mayo. Kay Alex Monteza, ginagreet niya sila ni Ma'am Van, Doc Mayo, Miss Jinky, tanan nga ARB, good morning. ARB community. Kaya David Coloma. New York. Ate, New York si David eh. Okay. Ara siya sa New York? Ako na? Aro, David Coloma, New York. Sige. Christine Recto, good morning, ma. Sige. Standby na kita sa mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpasar sang resolusyon si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga tuyo maimbestigahan sang Senado ang tripartite agreement sang local government units sa pagbakal sang COVID-19 vaccines matapos nga kalabanan ang wala na pirmahan kag naka-on hold. Suno kay Zubiri, tuyo sa resolusyon ang mga mag-convene ang Senado bilang Committee of the Whole kag usisaon ang National Task Force Against COVID-19 angot sa tripartite deals. Palayag pa ni Zubiri, sa dalom sang Vaccination Program Act of 2021, ang mga LGU pangagi sa multi-party agreement, ginatugutan nga magbakal sila kaugalingon nga COVID-19 vaccines.
Ginapangabay ni Presidente Rodrigo Duterte ang Estados Unidos nga himon available ang COVID-19 vaccines ini sa Pilipinas bangod sa kakulang sang supply kag pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa pungsod. Nagapangabay man ang Presidente nga matagan sang dugang nga bakuna ang Pilipinas. Sunod sa Presidente nga may kwarta ang pungsod nga bakal kag wala nagapangayo. Sinabaluan target sang gobyerno nga mabakunahan ang 70% sang populasyon antes matapos ang tuig 2021. Nangabay naman sang dugang nga panahon ang Malacanang may angot sa paghimo sang COVID-19 vaccination database. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang trabaho gina-assign sa Department of Information and Communication Technology nga ginapamunuan ni Secretary kag Anay Senador Gregorio Honasan. Sa karon nagapasa pa sa DICT ang kada LGU sa ilas ni tagsa-tagsa ka COVID-19 vaccination data. Ginpahayag sa Department of Health kung DOH nga wala pa ginarekomendar sa mga eksperto ang COVID-19 vaccination para sa pediatric population o kon 0 to 19 age group. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere ang pahayag tungod limitado pa ang supply sa COVID-19 vaccines. Sunod kay Verriere, ang rekomendasyon sa eksperto hindi pa magpabakuna sa mga kabataan bago makaapekto sa supply sa iban pa nga priority pareho sa senior citizens. Sa datos sa ginpresentar ni Verriere, less than 1 ang COVID-19 death sa kada pediatric group halin Hunyo tubtub Agosto 12. Posible nga maglambot sa 16,000 ang kaso sa COVID-19 kada adlaw sa pungsod base man sa projection sa Octa Research Group. Iniagid pahayag ni Dr. Guido David sa Octa bangod sa pagtaas sang paglatunay kon reproduction number sang virus nga naglambot sa 1.5. Sa Agosto 8 tudtong 14 naglambot sa 1.46 ang reproduction number o kung may average new COVID-19 cases per day nga 11,000. Nagpositibo sa COVID-19 si Labor Secretary Silvestre Bello III. Sa statement na ginpagawa sa Dole, ang 77 anyos nga opisyal ang asymptomatic kung wala sang sintomas nga ginabatsyag matapos nagpaidalom sa RT-PCR test sang weekend. Si Bello nga fully vaccinated ang nagapaidalom sa karon sa self-isolation sa Iligan. Sunod sa Dole, bisan nga naka-isolate padayon sa gihapon si Bello sa iya nga trabaho. Si Bello ang masabi nga nagabaton sa bisita sa iyong opisina kag nagabiyake nationwide para pangunahan ang pagpanagtag sang ayuda sa ma-displaced kag disadvantaged vendors. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Kag sa Good morning, Anay Dra, kay Maria Teresa Hupilenia, kag kay Nadine Free, kay Jonah Basya Orais, Joseph Magua de los Reyes, kag Teresa Linahakaya. Standby na mag-aksyon sa Action Report, second portion, upod aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Daryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.